sa mga dalagko nga balita subong nga adlaw. Pamjuk, nagtugas ang perwisyo sa mga pasahero sa Iloilo Airport kagabi Disyembre 21. Napuhag ang Iloilo Airport, lakip na ang 172 ka mga pasahero kag isa ka infant sang Cebu Pacific Flight 5G460 matapos magbuyas ang bomb joke ang isa ka lalaki nga pasahero. Nakasakay na ang tanan nga pasahero sa eroplano nga nakaschedule kuntani nga maghalin sa airport tak na alas 10 kagabi kag ginalauman nga maabot sa Manila alas 11:25 sang gabi sang natabo ang insidente. Sa interview ni Amy Sorial, senior reporter sa Panay News, kay Iloilo Airport Manager Manuela Luisa Palma, iya ginhambal nga nabatian sang isa ka flight attendant ang pagjoke sang lalaki na hanungod sa bomba nga ara sa iya luggage. Gani gilayon nga nagtawag ang aircraft sang miyembro sang Philippine National Police nga nagaduty sa airport kaupod sang K9 dog units para mag-inspect ang replano. Liwat man nga ginpabalik ang mga pasahero sang nasiguro nga wala sang bomba sa eroplano. Gin-esplikar ni Palma nga standard operating procedures sang airport nga kung makabati ang crew sang bomb joke, gilayon nga papanaugon ang mga pasahero kag bagahe para mahatagan sang ligwa ang paneling ukon inspection sang authorities. Suno kay Palma, wala man nagkulang ang Civil Aviation Authority of the Philippines, Iloilo sa pagpahanumdom. Bangod sa natabo, gin-aresto ang lalaki sang kapulisan para atubangon ang nakomiter nga krimen. Active cases ng COVID-19 sa syudad ng Iloilo nagdangat na sa 79 as of December 20. Ang City Health Office o kung CHO nagpanawagan sa publiko nga magsuksok sang face mask bangod sa liwat nga pagtaas ng kaso sang coronavirus disease 2019 sa syudad. Masugod kahapon Disyembre 21 ang tanan nga empleyado kag bisita sang City Hall ang ginabisuhan nga magsuksok sang face mask. Suno kay Dr. John Ray Ginansino, Medical Officer sang Iloilo City Epidemiological Surveillance Unit sa idalom sang Iloilo City Health Office, nagdangat naman sa 1,290 ang kabugusan nga numero sang aktibo nga kaso sa syudad sang nasambit nga virus humalin Enero 1 sini nga tuig. Ginabisuhan man ni Ansino ang tanan nga mag-aligmat paagi sa pagsuksok sang face mask kag pagpraktisar sang proper hygiene, hand wash, paggamit sang alcohol, ilabi na gid kung ara sila sa mga pampubliko nga lugar, kaangay sang malls, hospitals, clinics, mga magutok nga area kag mga closed settings. Ini si Nyarika Domanais, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.